Sa number 4, natala na ang pagpasira sang computer shop nga ginaalagar nagapang obra sang peke nga business permit sa Bacolod City. Ginahanda naman karon ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang notice of violation kag closure batok sa computer shop nga involbado sa pagpameke sang business permit sang syudad. Suno kay Ting, magluwas sa reklamo sa nabaton nga reklamo sang duha ka mga business establishment, may nauyatan sila nga video sang aktual nga pag-obra sa mga peke nga permits sang computer shop. Wala ginhingadan ang computer shop. Samtang natala na ipatuman ang entrapment operation sa nga CLO kag kapulisan. Padayon man nga ginapadalman sa City Legal Office ang pagpangusisa agud mapatod ang mga anay job order casuals nga may kahilabtanan sa modus operandi sang pagpameke sa mga gina-issue nga dokumento sa local government unit. Hindi ginabon na pa-close na mga kuha kami search warrant kaya para ano itong mga computer na mapalala mo kung ano magiging pag-pick nila.